Pari sa isa ka parokya sa probinsya sang Guimaras. Nakapatigayon pa sang misa kag bunyag bago na ibaluan nga positibo gali sa COVID-19. Archdiocese of Jaro nagpahayag nga una ginpahibalo ang pari nga negatibo ini sa virus. Jordan LGU gilayo nagpatigayon sang contact tracing. Si John Sala nakatutok. Naka-lockdown ang St. John the Baptist Church sa Banwa sang Jordan, Guimaras makaligay nga positibo sa COVID-19 ay sa kapari isang parokya. Sino kay Reverend Father Angelo Colada, Director ng Social Communications ng Archdiocese of Jaro. Biyernes ang nagligad nga simana sang ginpahidalom sa RT-PCR test ang nasambit nga pari upod ang sekretary sinibangod na close contact sila sa isa ka close contact sa confirmed COVID-19 patient. Makaligid ang 24 oras ginpahibalo ang pari isang MHO sa Jordan nga negatibo ini sa COVID-19. Sa pagpati nga negatibo ini nagpatigayon ng pari isang misa kag bunyag sa adlaw sang Domingo. Apang sang Lunes, liwat inigin pahibalo nga nagbayluhan ay gali sila sang resulta sang iya sekretary kag positibo siya gali sa virus. So that's why nga in good faith no nga ginhimo niya yang katungdanan no nga tungod kay negative siya, and then amo na natabo no unfortunately gitawgan naman siya nga naging positive siya. Gilay naman niya nagpatigayon sang contact tracing ang LGU sang Jordan. Bago siya natabo, naka-isolate subong sa kumbento ang driver. Nagaluto kagang isa ka pari isang parokya. Subong nga adlaw na tala naman gipaidalom ang mga ini sa RT-PCR test. May mga patay ginihiwat na lang ini sa pangabalay nga mga misa kag ang mga pari sa mga kaiping nga mga parokya amo ina nagabulig para nga maghiwat sa mga misa, especially sa mga scheduled na nga daan nga mga services. Asymptomatic agyara sa quarantine facility ang nasambit nga pari nga tumandok sang Maasin, Iloilo. Magadepende pa sa abiso sang MHO kung tubtubsan o ang lockdown sa simbahan. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.